Mga bulak nga swak pang regalo sa Valentine's Day madahog na. Samtang, 3 kadlaw nga Calle Real Valentine Street Night Market magasugod na sa February 14. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Tagsa ka Pebrero 14 o kung ano man yung okasyon, ang bulak nga pangregalo never gets old. Ang mga bulak o kung bouquet of flowers ang madahog na sa Iloilo City 2 kaadlaw antes ang Valentine's Day. Sa atubang sang Iloilo Central Market, nagkalain-lain nga klase sang bulak ang mahimo mapilian. May fresh kag dried flowers, crochet kag fuzzy nga bulak. Bag-o nga say suno sa pila ka vendor, amo ang wood flowers. Subong wood flower naman kami. Aesthetic vibe. Boom gid siya subong, maski mabasa sa okay lang siya. Hindi sa ma-damage gid. Nagabalor ang mga bulak halin 150 pesos, tubtub 5,000 pesos. Depende sa klase. Kada kuon, kag kun may dugang kaangay sang chocolates, teddy bears o kun balloons. Suno sa pila ka mga vendor, masako na sila sa pag-obra sa nagkalain-lain nga arrangements ang bulak base sa luyag sa mga nag-order. May mga order na kami ka nag-delivery, naka-schedule. Labanan na ng bouquet of roses and may mga chocolates. Isa sa mga nagpa-reserve sang bouquet of flowers sa Leonard. Duwa na kuno katuig nga wala sila nahatagan sang bulak ang iya kahagugma. Gasunggod, gabati-batian ako sa social media, nag-effort gid ako bisan sa bisan gamay lang. Wala naman sa katumbas nga presyo sang bulak ang balor sang paghigugma ni Sherwin sa isa katuig sining nga nobya. Siyempre pa hindi man base sa price, makita mo man malipay man imo miga sa small efforts. Sa mga nagapangita kung diin ma-date, hindi na magpalibog bangod magapatigayo naman ang Iloilo City LGU sang Calle Real Valentine Street Night Market sa Pebrero 14 tubtub 16. Magluwas nga mabusog ang tiyan, mabusog man diri ang mga Ilonggo kag bisita sa kilig vibes sa harana sa mga local artists. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.